Mayong hapon sa inyo mga kaabiyanan ko kay Ginoong Hesukristo kag sa aton mga utod dira sa aton nga Ginoo nga si Ginoong Hesukristo. Sa subong adlaw amo ang adlaw sang Miyerkules, Agosto 16, 2023. Kapistahan subong ni San Roque, ang patron sang mga batok sa pamalatian. Mga kabyanan, subong nga adlaw nga malipayon gid ako nga nagapalayag sa inyo sa subong nga adlaw. Bangod na ihatagan naman kita sang Ginoo, no? Sa isa ka adlaw naman sa pagpalayag sa pagtalakay naton sang mga ginatudlo sang aton iloy nga simbahan nga mo ang Santa Iglesia Katolika. Kag nagabalik kita subong sa aton nga buluhaton o aton nga programa diri sa social media sa aton nga Facebook page, ang Pulong San Dios /Hiligaynon Catholic Bible Reading nga mo ang Katisismo sa Hiligaynon online. Sa naligad mga kaabyanan, aton nga gintalakay ang Kapitulo 1 sang pagtuo. Pag amo man isayran man naton kundi naton ginakuha ang aton nga ginatalakay nga katisismo nga ginatudlo sa aton iloy nga simbahan amo ang Santa Iglesia Katolika. Sa subong mga kaabyanan, antes kita magpadayon sang aton nga pagtalakay naton o kung pagtuon sa aton nga diri sa aton katisismo sa aton iloy nga simbahan, magapangamuyo kita anay agud kita ang giyahan kag ubayan sa aton nga pagtuon. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Karika o Espiritu Santo, kag pun-a ang mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo, kag padabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imong espiritu kag sa ila matuga kag mapanibag-o mo ang nawong sang kalibutan. Mangamuyo kita. O Dios sa kasanag sang Espiritu Santo, gintudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo, akon man higugmaon ang maayo kag matarong, kag malipay sa iya mga paghikot nga nagahatag sang kalinong sa amon kaugalingon, paagi sa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So amo yadto mga kaabyanan ang ato nga pangamuyo sa subong nga adlaw, sa ato nga pagsugod, sa ato nga pagtuon sa nga tawag naton katesismo sa subong nga adlaw. Kag hindi na naton pagpadugayon pa, nudaw ilang gid mga kaabyanan. So mga kaabyanan, yari na kita sa kapitulo 2 o kung ikaduhang kapitulo ang pagtuo. Chapter 2, The Faith, o sa English pa. So, ang ikasyam nga pamangkot, ano ang pagtuo? What is the faith? Okay, kung sa English. So, ang pagtuo, amo ang sobrenatural nga dulot sang Dios nga nagabulig sa aton sa pagpati nga wala sing pagduda sa mga kamatuoran nga ginapahayag sang Dios sa aton. So mga kaabyanan, ang pagtuo o faith amo ang supernatural o sobrenatural, amo ang pinakamataas, no, nga ginhatag sang Dios sa aton, no. Kag ini ang nagabulig sa aton sa pagpati, o kung nagapati kita nga wala kita nagaduda, no, sa kamatuoran nga iya ginapahayag sa aton, no. Subot silingon, kun ang Ginoo magpahayag sa aton kag kita may ara sang pagtuo, dapat wala naton ini ginadudahan, no. Because nga ang pagtuo sa nasiling na naton amo ni siya ang supernatural o kung sobrenatural nga nga gift o kung ginhatag niya sa aton nga mga tawo. Halimbawa, kung kita nagatuo nga si Hesukristo, no, ginlansang kag napatay sa krus para tugson ang aton kasalanan, o kung aton mga kasalanan. So isa ina ka sobrenatural o kung supernatural nga gift sa aton, no. Kag ang ina nga halimbawa, no, wala naton ina ginadudahan just because ka natabo ina sang una pa nga tiyempo kag amo na ang aton nga ginatuuhan, no. Kay mga kaabyanan, may ara sang mga tawo nga nagapati, no, nga si Hesukristo o ang aton Ginoo, ang aton manluluwas, wala napatay, no, wala napatay sa krus, wala siya ginlansang sa krus, no. May ara man nga nagahambal nga wala siya ginlansang sa krus, ginlansang siya kuno sa isa ka poste. So hindi na siya, no, hindi na siya sayop ina nga pagpati. Kay kung kita ang nagatuo, dapat wala kita sang pagduda o kung sang pangduha-duha,
no? Kung kita ang yatawag nga nagatuo. Okay? So, sunod, ikapulo nga pamangkot, nga imo patihan ang kamatuoran nga ginapahayag sang Dios. No? Kung sa English pa, why you why you believe in the truths nga that the God has give you, no? So ang sabat is akon patihan ang mga kamatuoran nga ginapahayag sang Dios sa akon. Kay ang Dios amo ang kamatuoran nga hindi makabutig subong nga hindi siya mabutigan. So but silingon, kung may mga kamatuoran nga ginapahayag ang Dios sa aton, patihan ta gid ina, no? Hindi ginaton nga sila nga mangduha-duha kita, hindi na pwede. Because nga ang Dios ginahambal nga kamatuoran, no? Ang aton Ginoong Hesukristo naghambal siya sa aton nga siya ang alagyan, ang kamatuoran kag ang kabuhi, no? Subot singon amo man ina sa aton Ginoong Dios, siya ang kamatuoran nga hindi siya makabutig kag subong nga hindi siya mabutigan. But silingon, ang Ginoo hindi magbutig sa imo, no? He will not lie to you. Hindi siya makabutig kay nga ang ginahambal niya kag ang iya nga ginabuhat sa aton kabuhi is all truth. Truthful siya sa aton, no? Kag hindi man naton siya mabutigan, no? Kay bisan kita magbutig sa iya, mga kabyanan, no? Nahibal-an niya kung ano ang sulod sang aton kaisipan kag ano ang sulod sang aton tagipusoon. Kay siya mismo nga Ginoo, siya ang nagtuga sa aton, so kabalo siya kung ano ang yara sa sulod sang aton kaisipan kag sang aton tagipusoon. Okay? So, sunod, paano nimo mahibaluan ang ginapahayag sang Dios? No? Paano naton kuno mabalaan, no? O kung mahibaluan ang ginapahayag sang Dios, no? Akon mahibaluan ang mga ginapahayag sang Dios paagi sa pagpamatuod, pagtudlo kag otoridad sang Iglesia Katolika, no? So mga kabyanan, diri sa amo ni nga pamangkot ug amo ni nga sabat, ang Ginoong Dios sa aton nagapamatuod, nagatudlo kag may otoridad sa diin sa aton iloy nga simbahan nga amo ang Iglesia Katolika or the Catholic Church. Because nga ining iglesia nga ini, no? Inyo man ina karon sa mga masunod mga kabyanan, inyo man ina mabaluan nga amo ini siya ang simbahan nga masiling nga diri ang Ginoong Dios nagapamatuod, nagatudlo kag nga tawag nga may otoridad, no? Siya because nga ini nga simbahan, tagaan ta na lang kamo sang background. Ini nga simbahan, amo ini ang simbahan o kun iglesia nga gintukod sang aton Ginoong Hesukristo 2,000 na katuig ang nakaligat, no? So ining Iglesia Katolika nga ini nga kung sa diin kita ang yari diri mga kabyanan nga nabilong diri, nagsugod pa ini siya sa 1st century sa tion pa sang mga apostoles, no? Kag tubtob subong iyari pa ini siya subong naga tindog
kag nagapadayon sa gihapon, no? Kay siling ko na amo ini ang gintukod sang aton Ginoong Hesukristo, no? Kay diri naghambal ang aton nga Ginoong Hesukristo. Kung makita nyo ina dira sa magbasa kamo sang balaan nga kasulatan, mga kabyanan, inang makita ina siya sa Mateo 16, kapitulo 16, versikulo 18, nga tawag nga si Ginoong Hesus kung si Jesucristo naghambal sa kay Pedro. Ang ikaw, Pedro, pag sa sini nga bato, akon tukuron ang akon iglesia o kung ang akon simbahan. Ang ina nga simbahan, amo ina siya ang ginatawag nga Iglesia Katolika. Okay? So, sa sunod naman kita. Sino ang naghatag sa Iglesia Katolika sang gahom sa pagtudlo? No? Ang sabat diri si Kristo Jesus amo ang naghatag sang otoridad sa Iglesia Katolika sa pagtudlo sang siya ang magsiling sa Mateo 28, kapitulo 28, versikulo 19 tubtob 20. Ang balda niya is gani kadtoi ninyo ang tanan nga mga tawo sa bug-os sa kalibutan, kag himuha sila nga mga gintuton-an ko. Bautisohin ninyo sila sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. So diri mga abyan, balikan ta lang inining ika-12 nga pamangkot kag ang sabat ya sini. Bangod nga ang Iglesia Katolika ang gintukod sang aton Ginoong Hesukristo, suno man kung balikan naton ang dinalan sa balaan nga kasulatan nga makita man sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 16 versikulo 18 nga ginahambal dira nga ikaw, Pedro, sa sining bato tukuron ko ang akon iglesia, kag ang mga gahom sang kamatayon ang hindi makadaog sa iya. But silingon, ang ining otoridad ginhatag gid sang Ginoong Hesukristo sa aton nga simbahan, no? Whereas kung padayon nga si Apostol San Pedro amo ang nahauna nga Santo Papa, no? So ang Santo Papa nga ina makita man naton sa aton pagid nga pagpadalom pagid sa mga madason naton nga pagtuon sang catechesis, no? So ining otoridad nga ini nga ginhatag sa Iglesia Katolika, siya ang may-ara sang ginatawag nga power o kun gahom nga magtudlo. Subot silingon, siya lamang ang may right, no, o kun may kinamatarong sa pagtudlo kung ano ang nga tawag nga pag-interpret sang balaan nga kasulatan, pag approve sa mga tradisyon, no, kag may-ara siya nga tawag nga magisterium, no? Una sa diin ang mga kaparian, ang mga obispo ang may-ara sang nga tawag nga kinamatarong sa pagtudlo kag sa pag interpret sang masiling ko na mga balaan nga kasulatan sa mga tradisyon kag sa pag-administer sang mga sakramento, no? Kay ini di
Kung aton balikan pagid ang Mateo 28, versikulo 19 to 20, ang makita man naton sa balaang kasulatan. Mga kabyanan, ang ginahambalan diri sa aton Ginoong Hesukristo amo ang iyang mga apostoles. Ang iyang mga sumulunod, disipulo. Kay ini natabo ini siya mga kabyanan antes siya nagkayab sa langit kag nagpungko sa tuo sang Amay, nagmando siya sa iyang mga apostoles nga magkadto, no, sa bilog nga kalibutan. Kag himuon ang mga tawo nga mga iya gintuton-an. Kag diri na hayag man ang ginatawag nga pagbautiso o kon pagbunyag in Trinitarian form o kon sa porma sang Santissima Trinidad, no, nga ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. So dira man naton ang Santissima Trinidad man ina mga kabyanan, talakayon ta man ina og tun-an sa aton pagtuon pagid diri sa aton catechesis, no, sa subong sa diri sa aton nga programa ang Katesismo sa Hiligaynon online. So amo lang ini mga kabyanan anay. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati kag sa inyong pagpamati kag sa pagtan-aw, no. Akon man kamo nga agda sa like, sa pag-react, no, pag-comment kag sa pag-share sini sa mga kabyanan naton wala pa nakahibalo sang aton nga Facebook page, ang Hiligaynon ang Pulong sa Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading, kag sa aton YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Sa nagligat mga kabyanan, pasensya na kamo kay bangod nga may ara kita sang technical problems. Kaya ang aton laptop nga ini ang ginagamit subong hindi mabalaan nagapulobisyo siya. So subong okay man ang iyang pagana because nga ini ang aton nga ginagamit sa tawag ni sa pag-broadcast to kon pag live streaming. So pasensya gid kamo sa nagligat mga kabyanan ha. Kag hindi ko man kagustuhan nga mag-amo sa to. Kay ang iya sini keyboard, ang iyang mousepad niini, ang iya physical gid nga ari sa iya lawas, ang laptop niini is wala na nagagana. So nag-usab na lang ako subong sa mga external nga keyboard kag mouse, no. Kag 5 naman ini siya ka tuig abi nga sugod sang ginbakal ko ani sang ako pa ang nagatudlo didto sa Negros, no? So nagamit ko man diri siya sa Iloilo. Hinday lang gid mga kabyanan. So mga kabyanan, gusto ko lang gid ipalinton sa inyo nga sa siguro ang aton nga
formal na pagsugod kung pagpadayon sa aton nga hiligaynon Catholic Bible reading kung pagbasa sa santos nga kasulatan. Ang mag-aumpisa na siguro sa masunod ng bulan, which is amo ang bulan sang Setyembre, no? Ay sa akong pag-upload sa akong mga videos ang libro sang Exodo halin sa iyang panugod o kung introduction pakadto sa kapitulo 26 ang naglabot gid sa isa ka bulan, no? So oo, pag hindi lang ko magsala matapos ato siya sa Setyembre 3 or 4. So amoy na ang akon nga ginapahibalo sa inyo. Kag sa siling ko na nag-advance na lang ako sa pag-live naton sa subong nga adlaw, kay because nga sa Domingo hindi pa to abi sigurado, no, basi matingala kamo nga nag-live na ako subong, no? Subong adlaw sa Miyerkules nga kuntani ining ato nga programa ang tagsa lamang ka Domingo sa siling ko na because nga sa Domingo may mga bisita ako nga mag-abot diri sa among balay, no? So pag hindi pa sigurado kay kuno ang bal nila basi Domingo sila makabisita diri sa amon, so amo na nga intinguan ko na lang sa subong na lang nga adlaw ako mag-live sa aton nga Facebook page, no? So sige hapon, madamo gid nga salamat mga kabyanan sa inyong pagtan-aw, pagsuporta sa aton nga Facebook page. So dili lang kita anay kutob mga kabyanan, nagapangamuyo kita sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amay namon nga ira ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siging sa langit. Patagan mo kami niyan sinarong namin sa matag adlaw, patawaron mo kami sa mga sala namon, silang ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, padili mo kami ipadaog sa panulay, Ginoo uluwason mo kami sa kalaot. Amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Madamo kay nga salamat sa inyo mga kabyanan kag mga utok ko kay Ginoong Hesukristo. Kabay nga ang grasya sa atong Ginoong Dios ang mangyayara sa inyo tanan, kag kabay nga ang kadayawan, ang kahimayaan, ang mangin sa iya lamang sa wala sing katubtuban. Amen. Para sa simbahan kag sa Ginoo, Pro Deo et Ecclesia, Viva Santa Iglesia Katolika.